pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, oo na, wala nang iba pang prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo. Prinsesa, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang
Pasensya na, minahal kasi kita.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga abyan dira kay Kristo sa aton pagsaulog sang kapiyastahan ang lingkuran ni San Pedro or Chair of Peter. Ang Ginoo nagsiling kay Pedro, nagapangamuyo ako para sa imo nga ang imo pagtuo indi kuntani madula, kag sa pagbalik mo sa akon pabakuron mo ang imo kauturan. Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagahom, imo gintukod ang simbahan sa malig-on nga bato nga amo si Pedro nga apostol. Pamati ang amon pangamuyo, kag indi ipagitugot nga madaog kami sang bisan ano nga paghingabot. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 16, versikulo 13, tubtob 19. Sang pakagto si Jesus sa kadutaan sang Cesarea Filipo, nagpamangkot siya sa iya mga gintutunan. Sino bala ang anak sang tao suno sa mga tao? Nagsabat sila, may nagasiling nga ikaw si Juan Bautista, may iban nga nagasiling nga si Elias, may iban pagid nga nagasiling nga si Jeremias o kunang isa sa mga propeta. Ginpamangkot niya sila, apang sino bala ako suno sa inyo? Nagsabat si Simon Pedro, ikaw ang Misayas, ang anak sang Dios nga buhi. Bulahan ka Simon, anak ni Jonas. Indi unod kag dugo ang nagpahayag sini sa imo, kundi ang akon amay sa langit. Kag nagasiling ako sa imo karon. Ikaw si Pedro, kag sa sini nga bato ipatindog ko ang akon simbahan, kag indi ini madaog sa mga puwerta sang kadadalman. Ihatag ko sa imo ang mga yabe sang ginharian sang langit. Ang ihigot mo diri sa duta, ihigot man sa langit. Ang mga hubaran mo diri sa duta, hubaran man
sa langit. Ini nga kapyastahan, ang lingkuran o konkatedra sang obispo, isa kahayag nga tanda sang iya pagkamanunudlo, kag pagdumala sang lokal nga simbahan. Ini nga piyesta nga una nga ginsugdan sa pagsaulog sang ikaapat nga siglo sa Roma, nagapadungog kay San Pedro, ang una sa mga apostoles, bilang manugtukod sang simbahan sang Roma, kag ang simbolo sang paghiliusa sa ginkaupdan sang isa lamang kapagtuo. Mga hinigugma ko nga mga abyan, kag utod kay Kristo, sa liwat pagaupdan kita ni Sister Mary Rachel Plaza, sang Dominican Sisters of Molo, para sa aton pagpamalandong sa pulong sang Diyos. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Sister Rachel. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa aton tagpalamati, kag sa mga nag-follow sa aton via live streaming. Sa Ebanghelyo, kasubong nga si Jesus, magapamangkot man sa aton karon. Sino bala ako suno sa mga tawo? Ang ini nga pamangkot, nagahangkat sa aton, sa pagpahayag kung ano ang aton ginatuuhan, kag kung kita bala, nagatuo sing himpit kay Jesus. Sino bala si Jesus para sa imo? Ano bala ang imo ginatuuhan na hanungod sa iya? Kag nga abala ikaw Kristiyano, ang ini nga mga palamungtanon nagabukas sang ganhaan sang aton paghangop, kag pagtulid sang aton pagtuluuhan nga Kristiyano. Kabay nga handa kita sa tanan nga tion, sa pagpamati kay Jesus, kag sa pagtuman sa iya mga ginatudlo, kag mga panugyan bilang iya mga tumuluo. Si Simon nangin pangulo kag bato. Hindi tungod kay siya ang nagtukod sang simbahan, kundi si Jesus nga amo ang pundasyon kag pamusod nga bato, kag ang naghimo man kay Simon nga Pedro ukon bato. Si Jesus amugid ang nagtukod sang simbahan, kag sa iya ang kapasaran sang tanan nga mga pagtulunan kag kasuguan sang simbahan. Ginpili niya si Simon Pedro, bangod nagakinhanglan kita sang makita nga pangulo, ang mapag-on kag mabakod nga pundasyon sang aton pagtuong Katoliko kag sang aton Kristiyano nga pagpangabuhi. Si Jesus amo ang dalan kag ang panugod sang aton pagtubo bilang simbahan. Wala kita sang dapat kahadlukan, kay ang Espiritu Santo nagatuytoy sa aton, kag nagapabakod, kag may kaisog kita sa pagbantala sang kamatuoran, sang maayong balita sang aton kaluwasan. Ginpamangkot na Jesus ang iya mga gintutunan. Apang, sino bala ako suno sa inyo? Sa pagiya sang amay, nagsabat si Simon Pedro, ikaw ang Mesiyas, ang anak sang Diyos, nagbuhi. Matamis pamatian kay nakilala ni San Pedro si Jesus, subong iya agalon, Ginoo kag abyan. Ayhan kita man nakakakilala sing bugos kay Jesus nga aton ginaalagaran. Kabay nga hindi kita magkahuya, hindi kita magkahadlok, kag hindi kita magpakaluya sa pagbungat sa ngalan ni Jesus, kag sa pagbantala sa maayong balita na hanungod sa iya, para sa iya, pagtungod sa iya, kag sa aton kaluwasan. Ginhatag ni Jesus kay Simon nga anak ni Juan, ang ngalan nga Pedro, nga kunsayuron, bato. Nagapatimaan lamang sa pagbaylo sang kaugalingon, gikan sa daan nga kahimtangan sang iya kabuhi. Nagaupod ang dako nga katungdanan kag responsibilidad bilang pangulo kag manugtatap sang simbahan. Subong nga angalan nga Jesus, nagakahulugan ang Diyos nagaluwas. May dako nga kahulugan para sa mga katawhan
nga iya ginahigugma. Nangin pundasyon si San Pedro sang simbahan diri sa kalibutan human sang pagkayab ni Jesus sa langit. Si San Pedro ang makita nga pangulo kag manugbantay sa mga karnero ni Kristo. Ang iya mga tumuluo ang simbahan. Gintugyan sa iya ang mga yabi sang ginharian sang Dios agod nga magabukas sang ganhaan sang simbahan pakadto sa langit nga bilang lawas mistiko ni Kristo. Kung sa diin ang ulo nga si Kristo, digtuman kita nga iya balaan nga lawas, himpit kag langit nun nga panimalay sang Dios. Bilang mga tumuluo kagatapo sang simbahan Jesus, dapat naton ini pangapinan. Tahuron ang langit nun nga otoridad, ang mga yabi sang paghigot kag ang paghubad. Pagpangamuyo kita para sa aton Santo Papa, mga obispo, mga pari kag mga diakono, mga madre, kag tanan nga mga relihiyoso kag relihiyosa, sa tanan nga nagaalagad, agud magpakabakod kag magpakaisog sa pagbantala sang maayong balita sang kaluwasan sa tanan, bilang balaan nga lawas mistiko ni Kristo, sa paghigugma, pagpangamuyo, pagsimba, kag pag-alagad sa aton isigataw. Sing may himpit nga pagtuo, magbuligay kita, maglaom, kag magpasalamat bilang langit nun nga banwa sang Dios. Madamo gid nga salamat, Sister Rachel, sa aton reflection. Dako nga pagpasalamat man sa imo kaalwan sa sharing sang imo mga reflections diri sa aton programa sa bilog nga bulan sang Pebrero. Kabay nga bugayan ikaw sang aton makaako sang putli pagid kag maalwan nga tagipusoon, agud magamit ka pagid nga instrumento sang Dios para sa pagtandog sa tagipusoon kag kabuhi sang aton mga tagpalamati. God bless you, Sister Rachel. Para sa mga gusto mag-contact sa ila, ari ang ila address: House of St. Rose of Lima, Capitol Heights, 6100 Bacolod City, o makig-angot sa telephone number 633-4434. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips agud malikawan ang